Sinayambing, nagpahuway sa pagidahit ni Kristo, kabay ang Ginoo magbatol sa iya sa lamesa sa mga anak ng Diyos sa langit. Si may pagtuo kay paglaom sa kabuhi nga dayon, muligan naton siya sa atong pagpangamuyo. Mga mo'y kita sa Ginoo para sa aton kaugalingon, kabay pa kita nagsubok karon, magiuso sa utod naton sa uli nga adlaw. Tunog kita nga magasugata kay Kristo, kung siya sa aton kabuhi magabalik-iwak nga mahimayaon. Babasa naton sa Santos nga kasulatan, dayon ng hari nagasiling sa mga yara sa yatuo, kari kamo nga ginapabalaan sa akon amay, panublian ninyo ang ginarian nga ginhanda para sa inyo, halin sa pagsaad sang kalibutan. Mga muyo kita, o Ginoong Jesus, tungod sa tatlong adlaw nga ikaw nagkamabilin sa lulubgan, imo ginapasanto sa mga lulubgan, sang tanan nga nagatuo sa imo, naginimo mo ang lulubngan nga timaan sa paglaom, nga nagasaad sa pagkabanhaw, bisan pa sa ginaakon sini ang amon mamalatyon ng mga lawas. Itugod nga amon utod, magpahuway diri sa mahidaiton, tugtog imo siya pukawan sa imaya, tungod kay ikaw nagakabanhaw kay nakakabuhi. Dayon makita niya imo kay mayaan, kay sa imo kapawa, awon makita ang kapawa, nag-awon makilala ang kasigla sa Diyos. Kay ikaw nagakabuhi ni nagahari sa tanan nga matuig sa mga katuigan. Amen. Tungod kay ang Diyos, nagtawag sa atong utod nga sinaraimbing, gikan sa siningay kinabuhi pagkato sa iya, atong ginatugyan ang iya lawas sa duta, tungod kay kita yabok, sa yabok kita magabalik. Apa nga atong Ginoong Jesucristo magabalhin sa aton mga malatyon ng mga lawas, agod maging kaangay sa iya may mayaon na lawas. Kaya siya mabanhaw ang mananay gikan sa mga minatay. Gani aton itugyan ang aton utod sa Ginoo, agod ang Ginoo magahapos sa iya sa pagidahit kag pagbanhawon sa iya lawas sa katapusan nga adlaw. Mga mo kita sa tanan, katasampan nga paabot sa magkarisa ang ginharian sa Dios, amay namon, nga sa langit, pagayamon ng mga lang, ubot sa among ginharian, magtuman mo mo, dili sa duta sa langit, hatagan mo kami nga sa mga namon sa matagalaw, kay patawaran kami sa salang namon, sinong padawan mo sa salang sa amon, kay hindi mo kayo talaw sa malulay, hindi mo maluwasan mo kami sa kalaon. Mga muwi kita, o Diyos nga makabalaan, kagahom, batunang amon, mga panamuyo para sa imo alagad, nga sinanaimbing, hindi pag-isipa ang iya mga binuhatan batok sa iya, kay sa iya tagipusoon, naghandom siya sa pagtuma sa imo kabubuton. Subong nga ang iya pagtuo, magiusa sa iya, sa imo katawhan diri sa duta. Kabay ng imo kaduoy, magiusa sa iya, sa mga angheles sa langit. Ginapangain namon sa imo paagi Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagdukok mo pagmangay sa bendisyon sa Dios. Maluluyon nga Ginoo, imo baluan ang pagkabagko sa mga nakasubo, imo ginapamatian ang mga pangamoy sa mga maynubuson. Pamatiyan imo katawhan nga nagapanawag sa imo sa ila kinahanglanon. Kag pagpura ang ila paglaom sa imo kaayo, o wala sing katapusan. Ginapangayon namon sa imo kaayo Kristo na amon Ginoo. Amen. Hatagi siya o Ginoo sa kapahuwayan nga dayon, kag magsilak sa iya nga pawa nga wala sing katapusan. Kabay pa nga magpahuway siya sa pagidait. Amen. Kabay pa ang iya kalag kag sa mga nagtulong na nagkaliwan sa pagidait sa Diyos, magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Diyos na makagdaw sa tanan, Amay, Anak, kay Espiritu Santo. Amen. Lakad kita sa pagidait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kung sino maglanta sa ulihing pingon, kung nanay-imbing, pwede pa. Thank you.
Viewing na dyan. Viewing na. Kasi nga nasa video lang to sa chapter. Last viewing, pagkatapos proceed lang na sa may chapel. Arin, ang damo. Sino pang malas? Ano, Maria? Princess.